24 K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number one na! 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 K5 News FM Iloilo! Number one na! K5 News FM Iloilo! Number one na! K5 News FM Iloilo! Number one na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling magpaniwag kay dugong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tiluan, diabetes likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka ba? Sa umaga pabulat ng mata, isang tasa ng kape para guminhawa. DTX Coffee Mix ang sagot ko pare, nakapagkape ka na patok pa. Sa bawat tigo, feel mo detox ka na, cleanse ang katawan habang nalalasahan mo siya. Pambagising lang, di lang basta-basta, nakapagkape ka na, ang buhay mo guminhawa. Nakapagkape ka na, nakapag-detox ka pa. Sa bawat tigo, ramdam mo ang saya. DTX Coffee Mix talagang kakaiba, pampatanggal ng pagod, pag-stress sa umaga. DTX Coffee Mix, mabibili sa mga butika. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi, puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Ang may TC, alkaline, vitamin C, mong lawas, active, pirmi, dili nakakapuyon tungod sa may TC. May TC ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7.
Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 6:05 na sang aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Iloilo, magandang umaga Pilipinas, good morning world. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Hunyo 15, tuwig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa tagsa ka mga FM dial. Makitaan ka mabatian makita worldwide. Pinagi sa atin official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita. Ako ang inyo alagad, si ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman si ka K5, Aaron Refoyo. Sa headlines, sa giradulong sa inyo sa kaalwan sang D3 Bayo, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, magtumar na sang D3 Bayo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang-Uy. Sa ilo na kita sa aton headlines, una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, Philippine Army, gindula ang kabalakas sang publiko angot sa mobilization sa mga soldado sang Estados Unidos kag Pilipinas sa Northern Luzon. Balitang lokal. Sa ato naman balita lokal, mga commander dapat nakahibalo sang nagakatabo sa ila areas of responsibility. Suro kay Chief PNP General Nicolas Torre III. ICPO, handa kag preparado na sa ila seguridad para sa balik eskwela subong nga tuig. Balitang regional. Kag sa ato naman balitang regional, 1,000 ka mga ido kag kuring target nga kapunon sang Bacolod City Veterinary Office subong nga tuig 2025. Kag para naman sa K5 Network News, babayi nga ginapatihan nga ginhimusdan kag ginpatay, nagwa nga sepsis ang ginkamatay. Balitang National. Balitang National.
Kag sa aton headlines sa Balita National, libre nga check-up para sa first-time schoolers. Pagahiwaton kadungan sang pag-umpisa sang klase sa Lunes suro sa Department of Health. DILG mabaokon magabakal sang mas madamo pa nga patrol vehicles agod mapadasig pa ang pagresponder sang kapulisan. Balita International. Sa aton balitang international, isa sa duha ka black box ang Air India nga nagtiboso ka na-recover na. Balitang negosyo. Sa balitang negosyo, presyo sang petrolyo magasaka naman sa masobra piso kada litro sa masunod nga semana. Balitang sports. Sa aton balita sa patag sang hinampang, Oklahoma City Thunder ginpatas ang serye batok sa Pacers sa score nga 2-2. Balitang entertainment. Sa balitang entertainment, Cesar Montaño masadya sa relasyon sa niya na asawa nga si Sunshine Cruz kag partner sini nga si Atong Ang. Balita Extra Special. Kag sa ato naman balitang extra special, teenager nga taga London ginakusar ang ginikanan sa pagtiplang sa iya para magsaylugid lamang sa pungsod Ghana. Ang ini nga mga headlines ang ginadulong sa inyo sa kaalungan sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Ang power trio nga amo ang DTX 500, Mighty C, kag D3 Bio. Sailo na kita sa detalye sang aton mga balita. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, gindulas ang Philippine Army ang kabalakas sang publiko. Angot sa mobilization sa mga Amerikano kag mga Pilipino sa soldado padulong sa Northern Luzon. Suro kay Army spokesperson Colonel Louie De Maala nga wala sang dapat kabalakan kung makakita sa mga military truck. Tungod kabahin ini sang bilateral large-scale logistics training. Ini sa tunga sa mga soldado sang Pilipinas kag Amerika. Ginimahan ang kabahin sang exercise sa Laknib Phase 2, kabangdanan nga wala iniisang pamahog sa publiko. Suno sa iya nga natala na ihiwaton sang Philippine Army kaupod ang US Army Pacific ang paghana sa Lunes nga adlaw Hunyo 16, tubtob sa Miyerkules Hunyo 18 nga nagatuyo nga mapaayo pa ang operational mobility, interoperability, kag kahandaan sa tunga sang duha ka pwersa. Kaupod sang exercises o kung kaupod sa exercises ang 1,200 o kung 1,200 katropa sang Pilipinas kag Amerika gikan sa 5th Infantry Division sang Philippine Army kag 125th Division sang US Army. Halin sa top story of the day, sailohan naman naton ang mga balita kag impormasyon sa Balita Lokal. Kag sa ato nagapanguna nga balitang lokal, dapat nga nakahibalo ang mga commanders sa nagakatabo sa areas of responsibility. Ini ang pahayag ni Chief Philippine National Police General Nicolas Torre III angot sa ginapatuman nga 5-minute police response time. Suno kay Torre nga dapat nakahibalo nga mag-assess ang mga commanders ang sitwasyon sa ilang lugar. Bangod hindi tanan ma-apply ang 5-minute police response time, ilabi na sa mga Hinter Islands barangay. Apang kun sa syudad, tuman ini ka-applicable kaangay sa mga matao nga mga lugar nga nagagwa o kung nag-duty kung kaagahon kagkaranglanon ang pagresponde sang kapulisan. Subong man sa mga beer house,
nga prone area sang Kinagamo. Sa subong yara sa Camp Martin kung nagpadulong kahapon sa Camp Martin Delgado sa syudad sang Iloilo si General Torre kag nagasapol o kung nagsapol sa Regional Director sang Region 678 amo man Negros Island Region angot sa mga stratehiya kag operasyon nga dapat nila himuon. Si General Nicolas Torre III. Mga commanders on the ground actually know what's happening in their area. They can assess kung ano ang kinahanglanon sa mga tao. So kung kinahanglanon mo sa mga tao ang 5 minutes response sa mga hinterland barangays, base hindi man. Base lain man niya ang kinahanglanon sa mga tao dito. Base ang kinahanglanon sa mga tao dito is service delivery. Mga amo na ba? So, kung diriwan sa city, base applicable ang 5 minutes response kay base alas 3 ang kaagahon, may ara mga call center, magwa ang tao, hold upon, o halin sa mga inuman, beer house, may magka-irinitay, magkapanay sa tuwa sa dalan. So, kinahanglan nato ng magmaoy, magwa lang ang mga kapid nila nga nagatago kung nga nagagawa lang kung hubog sila. So amo na ang nasiling natin nga kinahanglan ang mga tao is ang mga commanders natin kabalo mag-assess sa situation kag mabalaan nila kung anong i-deliver nga mga serbisyo sa ground. Magasapol o kung nagsapol na si Chief Philippine National Police General Nicolas Torre III sa mga direktor sa Police Regional Office 678 kag Negros Island Region angot sa 5-minute police response time. Naibaluan nga ang 5-minute police response time ang gina-require ni President Bongbong Marcos sunod kay Torre nga pagkakon na diskusyonan nila ang strategies, operations kag mga kinahanglanon sa lugar. Ginpayag man sila nga may mga rural areas sa nasambit ka mga rehiyon nga kinahanglan tutukan kag kung ano nga o kung nga mga estratehiya ang kinahanglan ipatuman sa lugar. Samtang ginatagang pagtabod man ni Torre nga dapat na kaibalo ang mga commanders na kakatabo sa ila areas of responsibility. Naibaluan nga si Torre ang nag-abot kahapon sa Camp Martin Delgado para sa ilang pagsinapol mga ka-K5. Si General Nicolas Torre III. Well, I'm very happy with the reception that I got from Bureau 6. Meron lang isang mga diskusyonan ng mga strategies and operations implementation patungod sa 5 minutes response nga gina-require sa aton nga presidente sa urban centers. Sa buong abidin sa Region 6, Region 7, Region 8 kag NIR, may ara mga areas nga rural, kombinasyon sa rural kag mga urban. So there's really a need to focus and delineate kung ano ang mga strategy nga amon implement sa ila. Sa dugang balita, handa na kag preparado ang Iloilo City Police Office sa ICPO para sa seguridad sa pagbalik eskwela sa Hunyo 16 o kung buwas nga adlaw. Sa mga eskwelahan, naglatag ang ICPO sang ila comprehensive plans sa idalom sang liderato ni Colonel Kim Ligada agud masiguro nga safe ang mga estudyante manunodlo kag amuman girikanan subong man ang publiko sa tion sang pagbalik eskwela. Nahibaluan nga lalakip sa security preparations ang strategic deployment sang personnel, regular foot patrols, pagpasangkad sang police visibility, pagpatigayon sang checkpoints kag iban pa nga proactive security measures. May tukuron man nga police assistant desk o conpads kag iban pa nga setup sa mga eskwelahan, amuman sa mga transport terminals kag iban nga areas of convergence agud madasig ang pagresponde sa mga emerhensya. Nagapanawagan naman ang ICPO sa publiko na mangin vigilante kag mahimo nga magtawag sa numero sang kapulisan o kon magpadulong sa malapit nga mga police stations kung may kinahanglanon o kung may emerhensya. Ginpasangkad sa Iloilo Police Provincial Office o kunang IPPO ang seguridad para sa liwat yung pagbukas ng klase sa Hunyo 16 adlaw sang Lunes.
Sino kay Provincial Director Roland Bulalakaw nga ang balik eskwela ang di lang tion para sa excitement sa mga estudyante kag manonodlo, kundi critical period ini sa law enforcement. Bangod sini, ginahimo sang IPPO ang tanan na kunya malikawan ang anuman nga insidente kag ba siguro nga safe ang tanan sa pagbalik eskwela. Samtang ginmando man sang IPPO ang subordinate units nga magpatigayon sang foot kag mobile patrol sa vicinity sa mga eskwelahan, transport terminals, pedestrian crossings kag major thoroughfare areas. Agud mapabili ng peace and order, matap na ang krimen kag madumala sang maayo ang trapiko. Sa dugang balita, ginserbe na sang Land Transportation Office sa LTO Region 6 ang show cause order sa rider kag vlogger nga nag-live sa social media. Nga kaangay ginmulay kag ginpahog sinay ang enforcer nga nagdakop sa iya sa Bacolod City. Ini ang gindakop matapos nga nahibaluan nga wala ini isang balido nga lisensya kag hindi pa rehistrado ang ginmaneho sini nga motor. Angot diri ang show cause order ang personal nga ginserbe sa LTO Bacolod City District Office Hunyo 13 na nagahatag sa riders ang 5 ka adlaw nga makasumiter sang written explanation. Nagdangat sa 22 ka kaso sang nagkalain-lain nga mga basura ang nakolekta sa Philippine Coast Guard District Western Visayas sa ginpatigayon niya cleanup drive sa Barangay Bansaya, Lapos, Iloilo City. Ini ang kabahin sa Environment Month celebration nga nagasuporta sang Adopt and Estero Water Body Program. Ang among inisyatibo ang ginorganisa sa Department of Environmental and Natural Resources o ang DENR Region 6 nga may katuyuan nga itibong ang matinlo nga mga alagyan sa tubig. Aktibo naman niya ginpasakupan sa mga PCG personnel ng cleanup tribe bilang kabahin sang inatinutuyo nga protektahan hindi lang ang kadagatan kundi pati man ang palibot. Sa dugang balita lokal, pagadugangan sang General Service Office sa GSO sang napulo ka mga waste drops sa mga kabaranggayan malapit sa Iloilo River kag iban pa nga mga sapa sa syudad. Suro kay Engineer Niel Ravena, ang head sang General Service Office, target nila nga mag-umpisa kung magsugod sa pagpahamtang sang dugang waste drops sa masunod nga simana. Ginpahayag pa ni Ravena nga naglabot sa kapin 700 na kakilos ang basura ang ilan na kolekta sa mga waste drop gikan sa mga drainage system. Nahibaluan nga sa Dungon Creek kag Batiano River. O kon sa nasambit pa lang nga mga suba ang mayara sang nahamtang nga waste drops. Nagiwat sa aktibidad ang Panawasang Concepcion, pinagi sa reforestation kag coastal cleanup efforts. Gagin patigayon sa Mount Apito kag sa mga isla sa mga o kon isla nga barangay sa Talutuan, Makatunaw kag Tambaliza. Sa panguna sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kag Municipal Environment and Natural Resources Office sa Menro, upod ang mga ahensya sa Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard kag Philippine National Police. Konsidiin nag-upod sila sa pagtanom sa 200 ka mga puno sang kahoy sa bukid sa Mount Apitong bilang kabahin sang kampanya nga Concepcion's Green Mission. Suno sa mga otoridad, ang proyekto may katuyuan nga mapabakod ang kabukiran na kudya malikawan, ang pagbahay kag maprotektaran ang tinubdan sa tubig, samtang ginatuluan man ang komunidad nga mga responsable sa pagatipan sang aton palibot. Samtang ginahiwat man ang Coastal Climate Drive sa 3 ka isla hamo ang Talutuan, Makatunaw kag Tambalisa sa diin ang mga personel sa Menlo kag GSO ang nakatipon sang 57 ka sako sa plastic bottles, 21 ka sako sang lata, kag 40 ka sako sang residual waste. Ang basura ang nakuhaan sa baybayon kag palibot sang isla, kadaman sini halin sa mga tao kag ginadulong sang balod halin sa dagat. Ginpasalamatan man sang LGU Concepcion ang tanan nga nagpulig sa aktibidad halin sa mga government offices, tub-tub sa mga volunteers nga aktibo nga nagpasakop.
Sa piyak nga bahin, nakitaan sang dako nga buho ang porsyon sang Kalikwang Siribaan Bridge sa Banwasang Dingle, Iloilo sang Biyernes nga adlaw Hunyo 13. Nakitaan sa isa ka video nga gin-upload sang netizen ang mga litik kag buho nga natukipan sa mga nagalabay kag mga pumuluyo sa bahin sang Barangay Sinibaan. Tungod sa nasambit nga buho na desisyonan sa mga barangay officials ang duwa ka barangay nga temporaryo anay nga siraduhon ang taytay para sa mga four-wheeled vehicles, tricycle kag mga mabugat nga salakyan kaangay nagid lamang sang traka. Samtang ila naman nga ganapahanugutan nga maglabay sa nasambitan nga area o kung nasambitan nga alagyan ang mga bisikleta kag motor. Ginatingwaan pa sang pila ka mga pumuluyo ilabi na gid ang mga apektado. O kung apektado nga mga drivers sang tricycle nga mapalabot sa lokal nga panguluhan sang Dingle, ang amo nga problema tungod sa huol nga tugas ni sa pangadlaw-adlaw nga palangabuhian sa mga pumuluyo sa natumod nga barangay. Sa karon na apektado sang minor nga pagkaguba ang sang taytay ang mga pumuluyo sang kapin-apat ka barangay sang Dingle nga ginalakipan sang barangay Kalikwang o kon Kalikwang, barangay Sinibaan, Hinalinan Nuevo kag barangay Matangharon. Nahibaloan niya kilala ang Kalikwang Sinibaan Bridge bilang manubo nga sahi isang taytay apang isa sa mga pinakamabakod nga infrastruktura sa Dingle. Sa diin ini ang gintukod agon makalabay ang makina sang Salcon Power Plant sang una. Nagaregluhan na ang driver sang series bus nga si Rolando, residente sa Barangay Kubayharo, Iloilo City. Kay tagiya sa mga motorsiklo nga ginaarado sang series bus sa Barangay San Roque, Pasay City para okon pasado alas 10 sang aga, Hunyo 13. Sa interview sang K5 News sa Family Wilo kay Police Captain Maria Rosario Miranda, Public Information Officer sa Pasay City Police Station, ginpilit sang bus driver nga paagyon ang iya ginamaneho nga bus bisan pa nga magutok ang alagyan. Ini ang nagresulta sa nga pagpangarado sang apat ka mga motorsiklo nga nagpark sa nasambit nga lugar. Nahibaluan niya ang duha ka motorsiklo ang ginapanagyahan man sa konduktor kag driver sa mga bus. Kag ang duha naman ang sa ila nga kaupdanan. Nahibaluan niya nahamtang man sa lugar ang terminal sang series bus sa diin masami sa higad sang alagyan nagapark ang mga motor. Samtang ginhingagaw ang pagpasaka sang kaso batok sa driver nga nagasalakay patay sa 3 ka mga tao sa Barangay Pungtod, Cabatuan, Iloilo. Pasado las 7 sang aga kahapon, Hunyo 14. Ang mga biktima ang ginkilala nga amo Sanday alias Feli, 58 anyos, alias Berta, 72 anyos, lunsay residente sang Cabatuan, kag alias Haide, 59 anyos nga residente sang Lambunaw. Suro kay Police Captain Eileen Lacrete ang hepe sang Cabatuan Municipal Police Station. Kaso nga reckless imprudence resulting to multiple homicide ang ginpasaka batok sa driver sang salakyan nga amo si alias Jero, 20 anyos sang Maasin, Iloilo. Sandig sa investigasyon sang kapolisan, nagalakat Sanday Feli kag Berta sa higad sang dalan samtang nagapamulot naman sang plastic bottle si Heidi. Hali naman sa banwasang paviya ang salakyan kag pauli na kontani sa Maasin apang siya ang natulugan. Sa diin, gintingwaan pa sa nga likawan sang driver ang mga biktima apang nalabot gid niya ang mga iniya. Gindala pa sa ospital ang mga biktima apang lunsay gindeklarar ang mga ini nga dead on arrival. Sa karon, preso na ang nasambit nga driver sa Cabatuan Municipal Police Station. Arestado sa drug bypass operation ang isa ka seaman sa Barangay Uñate, Darion, Mandurriao, Iloilo City, alas 7:30 sang gabi, Hunyo 13. Sandig kay Police Captain Jobert Amado, ang officer in charge sa Police Station 5. Nabakla ng subject ng isa ka plastic sachet sang ginapatian sa bu. Gamit ng 5,000 pesos nga bypass money. Na-recover ang suspected sabu nga nagabugat sa napulo ka gramo nga may 68,000 pesos nga market value. Sa karon, preso na sa Police Station 5 ang subject kag kaso nga Republic Act 9165 ako ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa iya.
samit nga mga balitang lokal, ang ginadulong sa inyo sa kaalawan siyang Mighty C. Agod mas mangin mabakod pa ang inyo tagsa ka mga resistensya. Pero mga kamadira sa DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Emil Itangoy. Halin naman sa balita lokal, sa iluhan na nato ng aton Balita Regional. Balitang Regional. Sa aton balitang regional, 1,000 ka mga ido kag kuring target nga kapunon sang Bacolod City Veterinary Office subong nga tuig 2025. Ka K5 Carla Defensor sang K5 News FM Bacolod sa kampiyon nga report. Yara sa 1,000 ka mga ido kag kuring ang target nga kapunon sa Bacolod City Veterinary Office subong nga tuig 2025. Sa interview kay Dr. John Michael Cabugwason, Assistant City Veterinarian, nga plano nila magpatigayon sang libre kapon sa 5 ka mga ido kag kuring kada adlaw. Sunod pa kay Dr. Cabugwason nga nagbakal ang LGU sang 1.3 milyon nga balor sang surgical equipments, lamesa, kag iban pa nga kinahanglanon para sa ila inisyatibo. Pahayag pa ni Dr. Cabugwason nga ginaplano na nila karon ang schedule sa pagpatigayon sang libre kapon sa mga dalag nga event sa Bacolod agud malabot man sang ila serbisyo ang nahamtang sa mga critical areas. Dugang pa ni Cabugwason nga isa sa ginalantong nga venue sang City Veterinary Office amo ang Robinson's Place Bacolod para mas mangin accessible kag hapos kag tuan sa mga pet owners agud makabenepisyo sang libre nga kapon. Ini nga balita ginadulong sa inyo sang DTX 500 Mighty C kag D3 Bayo. Ini si K5 Carla Defensor para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros. Sa K5 News FM. Kag para naman sa aton nga K5 Network News, babayi nga ginapatihan nga ginhimuslan kag ginpatay, nagawa nga sepsis ang ginkamatay. Para sa kampiyon nga report, yari sa K5 Boss Kaino sa K5 News FM CDO sa kampiyon nga report. Sepsis ang ikinimatay ng babaeng pinaniniwala ang ginahasa at pinaslang sa barangay Bugo, Cagayan de Oro City. Ayon sa Puerto Police Station, lumabas na ang autopsy report ng 14 anyos na si alias Neneng. Sepsis ang sanhi ng kanyang pagpanaw. Bagamat may healed laceration ang babae, walang nangyaring panghalay. Inilibing na ang bangkay ni Neneng kahapon. Matatanda ang humingi ng tulong ang tito nito sa mga otoridad nang makita sa loob ng CR si Neneng na nakababa ang underwear at bumubula ang bibig. Ako si K5K Buscaino para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM. Sa iluhan naman nato ng aton nagapangunang Balita National. Balitang National. Balitang National. Sa aton Balitang National, kadungan sang pag-umpisa sang klase para sa school year 2025 to 2026. Magadulong ang Department of Health o DOH ang libre nga check-ups para sa mga first-time schoolers. Sunod kay Health Secretary Ted Herbosa nga paghahiwato ng check-up sa nagkalain-lain nga mga pampubliko nga eskwelahan bilang kabahin sa road safety events sang Department of Health. Kalakip sa hiwaton nga check-up ang may kaangtanan sa nutrition, mata kag dulonggan. Ginpahayag man sang nasambit nga ahensya nga natala na suguran ang pagbakuna para sa mga estudyante sa bulan sang Oktubre. Kung sa rin nalakip sa igabakuna ang vaccines kontra sa tetanus, diphtheria, kag human papilloma virus o kon HPV. Natala na nga magabakales ang Department of Interior and Local Government o ng DILG sang mas madamo pa nga patrol vehicle sagod mapadasig pa ang pagresponder sa mga kapulisan. Ginhimo sa Philippine National Police ang pahayag kasunod sa ginihiwat niya command conference sang PNP kaupod si DILG Secretary John Vic Rimulya. Sunod sa PNP, pagkasabton sa DILG ang pagbakal sa mga sanakyan nga pagkagamiton sa pagpatrolya gud ya masiguro ang police visibility kag mobility nga importante nga tikang nga gud suportahan ang bag-o nga 5-minute response time strategy. Una na nga gintalana
Ngukon una na nga gintalana ni PNP Chief General Nicolas Torre III kadungan sa iya formal nga pagpungko sa pwesto. Subong nga Hunyo nga himuon ang 5 ka minutos lamang ang response time sa linyada sang kapulisan sa mga tawag sa 911 emergency hotline. Sa dugang naton nga balita nasyonal, nakalista ang Philippine National Police akan PNP sang kabugusan nga 3,616 ka individual nga naglapas sa ginpatuman nga election gun ban kadungan sa nakaligad nga eleksyon sa pungsod. Ini nga datos sang PNP ang nalista humalin sang Enero 12 tubtob Hunyo 11 subong nga tuig. Gin-report sang PNP nga naglabot sa 3,702 ka mga armas ang ilan na kumpiskar sa sulod sang nasambit nga panahon. Base naman sa data sang National Elections Monitoring Action Center, naghiwat ang PNP sang kabugusan nga 998,679 ka mga election checkpoints sa bugos nga Pilipinas nga nagresulta sa pag-aresto sang 265 ka mga individual. Ginpato naman sang bago nga pamunuan sang PNP nga padayon nga magabantay ang kapulisan sa tanan nga bahin sang pungsod agud masiguro ang kaluwasan sang tagsa ka Pilipino. Malapit sa 3,000 ka mga rebelde gikan sa nagkalain-lain nga grupo ang nag-apply para sa amnestiya sa gobyerno sa Pilipinas. Suno sa National Amnesty Commission o kon ng NAC. Suno kay Chairperson Leah Tanodra o kon Leah Tanodra Armamento nga kalabanan sa mga aplikante na galing sa Communist Party of the Philippines, New People's Army kag National Democratic Front o kon ng CPP, NPA, NDF. Ginasundan din sa mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o ng MILF, Moro National Liberation Front o ng MNLF, kag Revolusyonaryong Partido ng Manggagawa ng Pilipinas, Revolutionary Proletarian Army Alex Bongkayo Brigade o ng RPMP, RPA-ABB. Target sang NAC nga makakomodar sa 10,000 ka mga aplikante para sa amnestiya. Halin sa Balita National, sa iluhan naman naton ang aton nagapangunang Balita International. Balita International. Sa aton balitang international, nakita na sa mga otoridad ang isa sa duwa ka flight data recorder o kon black box sang nagtibusok nga Air India passenger plane. Suno sa Civil Aviation Minister, nakita nila ang black box sa may crash site sa Ahmedabad. Samtang padayon naman nga ginapangita ang isa pa ka black box sa nasambit nga lugar. Personal naman nga ginbisita ni Indian Prime Minister Narendra Modi ang lugar kung sariin nagtibusok ang eroplano. Kung madumduman niya, hinaligid lamang nga nagtibusok ang Air India plane. Pila ka minuto gid lamang matapos nga nag-take off padulong sa London. Sa 242 ka mga sakay sang eroplano, isa lamang ang nakaluwas nga isa ka Briton nga si Vishwash Kumar Ramesh. Nagpatay na sang masobra 80 katawo ang bailuhan na isang missile kag airstrike sa tunga sang Israel kag Iran. Suno sa Israeli authorities, 3 katawo ang napatay sa Israel, samtang 19 naman ang napilasan sa magkasunod nga missiles nga ginbuyan sa Iran. Duha ang napatay duha napatay. Kaupo ng 19 kabaga napilasan sa missiles attack sa Iran nga nag-igo malapit sa mga pamanay sa Rishon LeZion sa nabagatan nga bahin sang Tel Aviv. Ginreport naman sa Iran nga iyara sa 78 katawo ang napatay. Humalin sa strike sa Israel kag 320 na pilasan nga kadaman mga sibilyan. Una diri, liwat ka nag-ibol ang tensyon sa tunga sang Iran kag Israel matapos ang kakibot o kung matapos ang kibot kapag atake sa Israel sang Biyernes sa nuclear kag military facilities sang Iran. Gin kamatay sa nga pila kamatagas nga lider sa pungsod kabangdanan nagbalos ini sang missile attack sa Israel. Halin naman
naman sa balita international, sa iluhan na naton ang aton suring balitang negosyo. Balitang negosyo. Sa aton balitang negosyo, lauman naman sa mga motorista ang masobra piso nga saka sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga simana. Ginpahayag ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau o kon DOE-OIMB Assistant Director Rodela Romero nga ini ang base sa apat ka adlaw nga trading sa MOPS o kon Mine of Platts Singapore. Suro sa iya nga base sa pagbanta ang gasolina ang magasaka sang 90 centimos tubtob 1 peso and 40 o kon 1 peso and 40 centimos sa kada litro, samtang ang diesel naman ang mahimo magasaka sang piso tubtob 40 centimos sa kada litro. Kag ang kerosene naman ang magasaka naman sang piso tubtob 20 centimos sa kada litro. Kag para naman sa aton siring foreign exchange rate update mga ka K5. Ang US dollar ang may baylong 56 pesos and 20 centavos. Ang euro ang may baylong 64 pesos and 92 centavos. Ang British pound ang may baylong 76 pesos and 34 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong 65 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong 36 pesos and 46 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylong 41 pesos and 36 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylong 43 pesos and 85 centavos. Ang Swiss franc ang may baylong 69 pesos and 31 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylo naman nga 13 pesos and 23 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong 39 centavos. Ang Argentine peso ang may baylong 4 centavo. Ang Australian dollar ang may baylong 36 pesos and 46 centavos. Ang Bahraini dinar ang may baylong 149 pesos and 48 centavos. Ang Botswana pula ang may baylong 4 pesos and 19 centavos. Ang Brazilian real ang may baylong 10 pesos o 10 pesos and 13 centavos. Ang British pound naman ang may baylong 76 pesos and 34 centavos. Ang Bruneian dollar ang may baylong 43 pesos and 85 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong 7 pesos and 82 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong 65 centavos. Ang Israeli shekel ang may baylo naman nga 15 pesos and 55 centavos. Ang Japanese yen ang may baylong 39 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylong 183 pesos and 8 centavos. Ang Libyan dinar ang may baylong 10 pesos and 30 centavos. Samtang ang New Zealand dollar ang may baylong naman nga 33 pesos and 78 centavos. Ang Qatari riyal ang may baylong 15 pesos and 44 centavos. Ang Saudi Arabian riyal ang may baylong 14 pesos and 98 centavos. Ang South Korean won ang may baylong 4 centavo. Ang Taiwan dollar ang may baylo naman nga 1 peso and 90 centavos. Ang Thai baht ang may baylong 1 peso and 73 centavos. Kag ang Turkish lira naman ang may baylong 1 peso and 42 centavos. Halin naman sa balitang negosyo, sa ilo naman nato ng aton siri balitang sports. Balitang sports. Napatas ang Oklahoma City Thunder ang serye batok sa Indiana Pacers sa 2-2 score matapos manghimos ang fourth quarter running score sa Game 4, 111-104. Diwat na ginapangunahan ni Thunder guard Shai Hilgios Alexander ang iya team kag nagbuo sa 35 ka puntos. Samtang 27 puntos naman ang naamot sang small forward nga si Halen Williams. Wala na salbar sa duha ka all-round player ang Pacers nga sanday Tyrese Haliburton kag Pascal Siakam. Ang ina team sa biyak sang maayo nga performance sa unang tatlo ka quarter. Samtang pagahiwato naman ang Game 5 sa tunga sang home court sang Thunder sa Oklahoma City. Halin naman
sa balitang sports, sa iluhan nato ng aton suri nagapanguna kon aton balita entertainment. Balitang Entertainment. Sa aton balita sa patagsang showbiz, malipayon kag suportado ni Cesar Montano ang iya anay asawa nga si Sunshine Cruz kag karelasyon siri subong si Atong Ang. Suro kay Cesar sa isa ka interview nga nakaupdanay na sila ni Ang sa birthday sang isa ka anak nilang ni Sunshine. Sarin wala gid ini nakabatyag sang awkwardness kag nakita man niya nga malipayon si Sunshine sa iya relasyon. Kun madumduman 13 ka tuig nga kasal sanday Cesar kag Cruz. Bago sila na anal sang Setyembre 2018, samtang nagsugod naman ang relasyon ng Day Cruz kag Ang sang tuig 2024 matapos sila nakita nga nagaupdanay sa isa ka event. Kagsa karon sa iluhan naman nato ng aton siri nga balita extra special. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Isa ka 14 anyos nga lalaki ang nagdaog sa kaso nga iya ginpasakabat sa ginikanan nga iya ginakusahan. Nga nagtiplang sa iya nga magpadulong sila sa Ghana, kaginpunggan na siya nga magbalik pa ulit sa London. Ang wala ginhingadlan niya pamantanon kang iya abogado ang nagsaysay sa Court of Appeal sa London. Ngasang Marso 2014, gitiplang siya sa ginikanan nga magpadulong sila sa Ghana kung magbisita lamang sila himata nga may panatian. Apangin pa enroll siya dito kung mag-eskwela sa boarding school. Sa pihak sa pagpamilit sa bata nga magbalik sila lugar sa London, apang ginapunggan siya sa ginikanan kabangdanan nga nagkuha siya sang abogado kag ginakusar ang iya ginikanan. Subong man ginpaboran sang korte ang iya ginikanan sa pagsiling nga ang kaayuhan namang sambata ang iya ginahandom kabagdaran ginpadala nila ini sa Ghana. Sa paagi nga ginpit lang nila ini. Apang ginbalis ka naman sa Court of Appeal sa London ang desisyon sang madubo nga korte kag ginpaboran ang bata nga rason nga ginbaliwala kag ginlapas sang ginakanan ng iya freedom of choice. Good morning kay Sir Noel Tocoyo, kay Alan Ortega Tocoyo Gizo, at kundra sa may Gizo Kalinog, kay Sir Jesse James Garvillas, morning Kim and Aaron, kapigita nami naman mang labaaga pa, kay Arin na si Haring Adlaw. Good morning dara sa may Batchoya ni Salfa Garvillas sa Mansaya Lapuz. Mainit-init pa ang batchoy na. Nagasugod ako na basket dara sa may Mansaya Lapuz. K5 Aisha Amat, ginagatutok tari sa aton nga pagpangalagan. Sir, okon Ma'am Rhea Kanya. Good morning nagakim, pakigirt lang sa papa ni Jeff na sa Qatar nga si Sir Charles Kanya. Happy Father's Day mga ka-K5. Ma'am Nita Bodiola, Ma'am Biggs PSG, good morning. Tristan Wyatt Vigulay, sa tanan nga mga tatay dira, happy Father's Day. K5 Lawrence, may ginsend ako dira sa imo. So, sa mga tatay dira, mabala nato ang mga sakripisyo sa mga tatay. They've been the strength ng mga pamilya. Mga ka-K5, amo nang nag-provide sa makananglanon sa ilang mga kabataan in times of needs. Pero sa mga nagtindog naman bilang tatay, sa mga katiyuan, sa mga katiyaan, sa mga lolo, kag lola, of course, para man sa inyo. Ay kamo ang nagserbi bilang haligi ng tahanan. Okay, wala abisang abay ang inyong mga himata dira. Okay na K5 Law. At isiga i-play nato ng aton sa video again, in regards sa Father's Day mga ka-K5. Once again, happy Father's Day. Tatay, Papa, Daddy. Ano man ang tawag mo sa kanya, ang sigurado, naging parte siya. Parte siya ng kung ano ka man ngayon, parte siya ng naghihikahos mong kahapon. Naaalala mo pa ba, mga panahong akay kanya? Panahong umaalalay sa tuwing nadarapa, na halos hindi rin makatulog tuwing nagkakasakit ka. Sa anumang sitwasyon, kapos man, binibigyan ka pa rin ng hinihingi mong baon. Sinusuportahan ang iyong mga gusto sa buhay nang walang pagdadalawang isip at laging nandyan para umalalay. Hindi mo man siya nakitang umiyak,
Pero sa likod ng tapang at tibay, pawis, dugo at luha ay patagong pumatak. Hindi sumuko, makapagtapos ka lang ng pag-aaral na laging itinuturo ang magandang asal. Ano man ang trabaho niya, puno man ng alikabok o kalyo ang mga kamay o nasa loob man ng opisina, ang importante, naitaguyod ka, naitaguyod ang inyong buong pamilya. Hindi mo siya narinig na nagreklamo, na hindi na kaya, na tila ba'y gusto nang sumuko. Kaya sana'y pagdating ng panahon na hindi na kaya ng kanyang katawan, ikaw naman ang aalalay at hindi mo rin siya iiwan. Ano man siya bilang ama, stricto man, ngunit paniguradong ikaw ang inaalala. Ayaw niyang ikaw ay mapahamak, ang amang gagawin ang lahat para sa kanyang mga anak. Sa lahat ng tumayong ama, ina, kuya, ate, tito at tita, pati na mga lolo at lola, mga nagsilbing haligi ng tahanan na hindi pinaramdam na sa pamilya'y may kulang. Sa mga amang maagang lumisan, sa sakit, aksidente o anumang dahilan, hindi kayo makakalimutan dahil sa inyong mga anak, kayo'y nakaukit sa kanilang puso't isipan. Kaya kung kapiling niyo pa ang inyong mga ama, iparamdam sa kanila kung gaano sila kahalaga sa pag-aalaga, pagmamahal na hindi masusuklian ng pera. Sa mga ama, araw niyo ito, kayo ay minamahal ng mundo at sa inyong mga anak, kayo ay superhero. Sa mga tatay dira, happy Father's Day. Kung ano man ang tawag ninyo sa inyo nga mga pudrakels, whether tatay, whether daddy, whether papa, ano pag tawag iban. Sa kay Sir Noel, dira sino pag ang mga tatay dira? Ka K5 aron may mga luyag ikaw tamyawon K5 ron. Yes, tiyo na happy Father's Day sa mga tatay, no, dira sa mga papa. Kay Sir Toto Dids, sa mga tatay dre sa istasyon, si Kaki5 EJ Cordova, happy Father's Day. Daraman ha sa kay sino pagyan K5 Enrico Sorita Jr., kay K5 Paul Dihada, kay K5 John Sapio, kay Sir June Aluhado Kapulot, kay Sir Ted Aujero Francia. Sino pag rin mga fatherhood. Natanan niya mga nagapamati nga mga tatay dira. Happy Father's Day. Mga kabataan, greet your tatay. And of course, no, pa-feel nyo man sa ilang special sila, no. Sa mga ka-K5 naton, thank you so much. Magasunod na ang programa Ireklamo Mo sa K5. Napod kay ka-K5 Aaron Lloyd Refoyo. Nakaupod kita sa aton siring nga mga relaying stations dira sa K3 News FM Yagaw, K3 News FM Leganes, K3 News FM Kalinog, dira sa K5 News FM Pasig City, and of course dira man sa may K5 News FM Sara. Diri sa may syudad sang Iloilo. By the way, upon natin dira sa technical side sa Pasig, K5 Von Sapio, dira naman sa may Sara, K5 Papa Fulo, or K5 Ivana, and rin naman sa aton series sa Master Control, K5 Lawrence Espeja Suliman. Sa aton news center, K5 Wayne Zerudo Sanyeres. Sa aton nga patrol, K5 Jason Talaron, and K5 Karen Badilla. Kami naman ang inyo nakaupod. Ako ang inyo alagad, inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo. Kaka ko naman si K5 Aaron Refoyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita,
K5 News FM. Ang himpilan na